22. Makitan kita live sa mong official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa kay sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga Pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Suspect sa pagpanumbag ng gintunaan sang kamatayon, magapangatubang sang kaso nga homicide. Pagdagsa sa mga badyaw, liwat na obserbahan sa syudad sa Bacolod. Sa balita national, COA nagapati nga masulbar sa sulod sang duha ka tuig ang masobra 4,000 ka audit backlogs. EO para sa pagpahapo sa proseso sa mga negosyo na tala na permahan ni Presidente Marcos. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:02 kagkaron na sa detalye na sang mga balita lokal. Gin-file na ang complaint batok sa suspect nga si Eusebio Miranda Punsalan Jr. matapos ginsumbag sa makapila ka beses ang e-bike driver nga si Wenny Diamante, 57 anyos nga gintunaan sa nga kamatayon das 4:15 sang hapon kahapon nga adlaw Lunes. Ginpahing ni Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sang Police Station number 5. Nagapungko ang biktima sang ginpalapitan sang suspect kag wala na sang rason. Golpe lang ang ginsumbag sang makapila ka beses. Ginpahag sang hepe nga ginaligar nga mayara sang diferensya sa paminsaro ng suspect bangod permi ni nga nagaliho-liho sa dalan apang kuni ang pamangkoton wala man sang problema sa iya mga sabata. Ginpahag ni Masangkay nga sa ila pagpangusisa hindi kilalanahi ang biktima kag ang suspect. Sa karon ang suspect gindala sa may Hall of Justice kag posible nga paskaan sang kaso nga homicide. Naganegosyar karon ang Bacolod Anti-Mendicancy Task Force sa LGU sa mga badyaw nga liwat nga nagbalik sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Marian Hoquino, Operation Head sang Task Force sa ilang impormasyon nga nakuha kapin 90 ka mga badyaw ang nagatinera sa karon sa Barangay 16. Gin-confirmar sini nga mga badyaw ang parehas sa mga badyaw nga sadto ginpapuli na sa Hulusulo kay nadugangan sa mga badyaw gikan sa Naga, Cebu. Suno kay Hukinyo, makasakay sa roro ang mga badyaw bangod mataraw ang ilang mga pamiste kag mayara sila sang vaccine card pero gina-validate pa kung ini ang lehitimo. Ginklaro ni Hukinyo nga ginadilian ang paglimos sa mga badyaw sa syudad kung basi ang layi o kung basihan ang layi pero pwede sila makabaligya sa syudad. Gin-confirmar naman ni Hukinyo nga dako nga mga kantidad ang ginapadala sa mga badyaw sa ila nga lugar. And we're also contacting ang ilang LGU dito so that kung anong mahimo naton nga pag-process sa pagpabalik sa ilang. May profile na kamo ng existing Yes, sila ma'am no? we have And then our same profiles. faces nang nag Same faces plus additional new. Ang kawahin sang pagpahayag ni Marian Hoquino. Sa dugang pangabalita lokal, kapenatsenta ka mga responders sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO ang ginpaidalam sa mental health seminar sa may evacuation center sa may barangay Takuling, Bacolod City sa mga hapon Martes. Ginpahag ni Dr. Ana Maria Arnie Pornan ng head sang CDRRMO. Hindi nga mga responder nagtrabaho sa itong Mascara Festival kag nagrespondera sang naglaslas ang bagyong paing sa syudad. Sunod kay Pornan sa sininga programa, ginatagan sa teo ng mga responder nga makarecover kag ginapaydalom sa stress debriefing. Actually, ginakandak ni siya namon kay first sila na bago na natapos maskara, may paing kita, may ondas kita. So ginaano na siya namon. Kay kita gina-stress debriefing sila or kay para nga syempre kapoy ang amon sa. So ginatagaan sa time para mag-recover. Nabatian si Dr. Ana Pornan sang head sang CDRRMO. Wala malakip ang syudad sa Bacolod sa pilot implementation sa Register Anywhere System sa Comlex Central Office. Suno kay City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, nalakip sa sininga programa ang 5 lamang ka mga mall nga yara sa National Capital Region sa maabot nga Disyembre 12. Dugang pa ni Kanya, ila pa karon ginahulat ang approval sang Office of the Provincial Supervisor sa pagpatigayon sang satellite registration sa kada Lunes, Biyernes kag Sabado nga adlaw. Ginklaro ni Kanya nga prioridad sa barangay satellite registration ang mga residente sang barangay. Sa dugang pangabalita lokal, positibo si Bacolod Councilor Thady Saison nga maprobahan ang ginadso nga 3.25 billion pesos nga budget sa 2023 sa gintalana nga target.
Ini pesar nga magalawig pa tubtub sa masulod nga simana ang budget hearing sang iya komitiba. Ini matapos nga subo nga simana sang Lunes nga daw kun kahapon namang siya nakapatigayon sang hearing nga bangod wala na sang available nga schedule sa pag-usar sang session hall. Suno kay Saison sa tiyon nga matapos ang hearing iya ginatan-aw nga paaprubahan sa Desyembre 14 ang proposed budget o kun sa maabot nga Desyembre 21. Gin-abi-abi ni Governor Bong Lacson ang mga partisipante sa Integrated Bar of the Philippines kun IBP Legal Aid Summit nga ginhost sa probinsya sa Negros Occidental sa El Fisher Hotel sa siyudad sa Bacolod. Ang apat ka adlaw nga National Legal Summit nagumpisa nagligad nga Domingo kag magatapos buwas. Sa mensahe sang gobernador, iya ginkilala ang crucial rule sa mga mananabang, hindi lamang sa rule of law kag preservation of justice, kundi pati na ang pag-promote sang kasanyugan kag development sa sosyedad. Lakip sa mga gintalakay ang enhanced protection of human rights pagi sa legal assistance. Ang mga partisipante ginalakipan sa pila ka mga SC justices, court officials, legal aid, legal aid stakeholders kag select members ng IBP. Ang summit ginapatigayon sa Supreme Court partner sa IBP, Philippine Association of Law Schools, Free Legal Assistance Group kag Alternative Law Groups. Sa balita, nasa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 8, DTX 500 capsule. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Nagapati ang Commission on Audit akon COA nga ilang masulbarang masobra 4,000 ka mga audit backlog sa sulod sang duha ka tuiga. Sa deliberasyon sang COA ayon sa interim appointment ni COA Chair Gamaliel Cordoba, ginpamangkot ni Senador Risa Hontiveros ang ahensya ayon sa estado sa ilang backlog sa nasurpresa si Hontiveros sa kadamuon sang backlog kag nagpamangkot sang kalawigon nga masulbar ini. Ginpahayag ni Cordoba ilang masulbar ang backlog sa sulod sang duha ka tuig kag magahimo sila sang programa angot diri. Plano ni Cordoba nga usaron ang teknolohiya para masolusyonan ang backlog kag iya ginatan-aw nga makabulig ang iya sadto trabaho bilang commissioner sang National Telecommunications Commission o NTC. Natala na nga permahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang executive order nga tuyo mapahapos ang pagnegosyo sa Pilipinas lakip ng proseso sa simple nga mga transaksyon nga hindi maglawig sang 3 ka adlaw. Sa meeting sa State Dining Room, ginaduso ni Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang paghimo sang EO angot sa probisyon sa guidelines nga magapadasig sa proseso sang strategic investment sa pungsod kag pagtukod sang Green Lane. Ang EO nagamando sa mga natungdan nga opisina para magtukod sang Green Lane nga magapadasig kag magaplastar sang proseso kag requirements sa pag-issue sang permits and licenses lakip na ang resolution sa mga issue may angot sa strategic investments. Sa dugang pang balita national, gin-confirm sang Commission on Appointment akon na CA ang interim appointments ni Commission on Audit Chairman Gamaliel Cordoba kag Department of Migrant Workers akon DMW Secretary Susan Ople. Si Cordoba magapungko bilang chair sang COA tubtob Pebrero 2, 2029. Samtang si Ople naman ang magaserbe nga una nga secretary sang bago nga ginhimo nga DMW tubtob nga magtakop ang termino ni President Ferdinand Marcos Jr. magluwas kung siya ang buslan o kung mag-resign sa posisyon. Gin-suspend ng Commission on Appointments Committee ang deliberasyon sa ad interim appointment ni Rafael Lotilla bilang Energy Secretary tungod sa kakulang sang oras. Si Senator Joseph Victor Ejercito ang nagmosyon nga suspendihon ang hearing kag mag-resume until further notice. Antes ang pagsuspend sang hearing, ginpahayag ni Senate Pro Tempore Loren Ligarda, ang chairperson sang CA Committee on Energy. Madamo sa mga miyembro kung tani isang panel ang luyag pa nga makapamangkot sa kay Lotilla angot sa iya nga appointment. Samtang nanawagan naman si President Ferdinand Marcos Jr. sa media nga buligan ng iya administrasyon nga mapasangkad ang pagdulong sang impormasyon sa publiko. Ginhimo sang presidente ang apelar sa oath-taking sa mga bago nga nailher nga opisyal kag Board of Trustees sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o kun KBP. Nagapati ang presidente nga dako mabulig sang media para mapalabot sa mga tawo ang mga pulisa, programa kag amuman ang mga achievement sang gobyerno. Liwat naman nga ginpasiguro sang presidente ang proteksyon sa kinamatarong sa mga mamamantala. Kilalaman ni Marcos ang kontribusyon kag importante nga papel sa media sa pagpaayos ang access to information kag pagpataas ang awareness sa nagkalain-lain nga issue sa Pilipinas. 85% sa mga Pinoy ay nagasiling nga huo sa ginpawangkot kun balayar sa husto nga direksyon ng Pilipinas base sa mga pulisa kag mga programa sa Marcos administration. Sa Opta Research kag base sa pinakauli nga resulta sang survey nga ginpatigayon halin Oktubre 23 tubtob 27,
6% lamang ang nagsabat nga hindi sang sila ang gipamangkot. Samtang 9% ang nagsiling nga wala sila makahibalo o kung nagpamalibad sa pagsabata. Dugang sa okta, 91% sa mga Pinoy sa Visayas ay nagsiling nga maayo ang pagpamuno sa presidente. 87% sa Balance Luzon kag 84% naman sa Mindanao. Sa dugang pangabalitan nasyonal, nagapangabay ang pila ka mga eksperto nga ipabili ng health protocol sa mga maabot nga sinalo-salo o kon pagtililipon karon nga Pasko kag bag-ong tuig batok sa COVID-19. Kini sa piya kaging kakas na sang gobyerno ang indoor kag outdoor mask mandates. Kining panumdom sang epidemiologist kasi Dr. John Wong sa natapos nga media solusyon sa kapihan sang Department of Health kon DOH subong nga daw Martes. Ginpayag sang doktor nga halin sang ginkakas ang masking mandate sa Oktubre 28. Nakitaan nga may magabay nga pagsaka sa numero sa mga COVID-19 cases. Apesa sa mataamat na nga nagdubo base kun liwat naman nga magsaka kun sa pagtipon-tipon sa karon nga Pasko kag bag-ong tuig. Ginpahayag pa sa eksperto kung hindi pag-i-require ang tawong magsuksok sang face mask kag kakasun ng ilang face mask bangon nag-accounts na unsang pagtililipon tungod sang Pasko, kinahanglan nga i-improve naman kung paayuhon ang ventilasyon. Masobra na sa kabulan ng sanggin patuman ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 7 rason para hindi na pag-obligahon ang mga tao nga magsuksok sa face mask sa mga indoor kay outdoor settings magluwas sa pila ka mga kondisyon. Ang tanan ngayon ang nagakatabo bisan nga nakasulod na sa Pilipinas ang Omicron BQ.1 subvariant, XBB variant kag XBC variant nga palareho nga ginasiling nga mas makadalaton ikumpara sa iban nga COVID-19. Nagsumitar sang hagna si Senator Mark Villar nga nagaduso nga hatagan ang mga contractual workers kag job order personnel sang gobyerno sang 13th month pay sang bisan katunga lamang sang ilabulanan nga sweldo. Nakasaad sa Senate Bill 1528 nga tuyo sining hatagan financial assistance sa mga empleyado bangod sang sinakaay sa presyo sa mga balaklon kag hatagan sa nagakaigo nga bayad sa panahon sang Pasko. Ginpatag ni Villar nga mga contractual worker kag job order personnel ang may dako nga papel sa pagserbisyo sa gobyerno. Mapisan magtrabaho kag matutom kung ikumparar sa mga permanente nga empleyado. Dugang pa ni Villar nga ang contractual kag job order personnel ang kulang sang security tenure samtang padayon nga nagasaka ang inflation rate sa Pilipinas. Suno pa sa senador, mayara sang 442,000 ka mga non-permanent government employees halin sang Hunyo 2022 kag kalabanan sa ila ang halin sa low-income families. Nahibaluan nga sa Nobyembre 10 nagpagwa ang Commission on Audit kag ang Department of Budget and Management o DBM sang joint circular nga nagapalawig sa serbisyo sa mga contractual workers kag job order personnel tubtob Disyembre 31, 2024. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw, Nobyembre 29, 2022. Sa luwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day, Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Life Extension